ni maluyagan ni Lunay ning mga bulak na dala ko para sa iya. Akunta ni makitaan ko ang mga matamis niya nga mga yuho. Paagi sining mga prutas nga ako nigahatag sa iya. Oo, Luna, pinalangga ako. Kinakalangkagan ko na gid nga ikaw nga makita kang makaupod sa akon nga luyo. Sa di nang duwa? Ambot! Abi ko gasunod lang sila sa aton. Pipokit. Tag-umdan ay ginang duwa ka talang-talang. Di kay dali di. Makita ko na doon sila. Kulat lang. Do may masamalang kita. Sa iya na lang kita pala mamangkot kung nakita ang duwa kag kung di nang pakadto sa bukid sa baloy. Sige. Excuse me pre. Pwede ka pamangkot? May nakita ka nga babayi kag lalaki. Ang babayi putiun kag singkit ang mata. Ang lalaki daw hiwangon kag mailom. Mga pangayaw bala ka mo? Wala akong may nakita nga amuna ng mga tao. Tapos kid tag-una ginang duwa ka talang-talang sa bukid sa baloy. Pwede mo kami tudloan kung di nang pakadto sa bukid sa baloy? Malayo ang pangin niyo pagalakton. Dito pa'y nasaunahan. Do ka alang-alang na kamo magpadulong dito sining atiniun. Kay malapit na ang dulong. Delikado dito. Pwede mo kami updan? Basta ibang talang kami balahaw. Pasaylohan ninyo ako apang hindi ko inamahimo. Ginahulat ko pa diri nga akong kahagog mga siluna. Ha? With flowers and fruits kagid nga ihatag sa iya? Seryoso kagid balada? Oo. Seryoso gid ako sa iya. Nga wala ka pa bala kaagi amo sini sa imo namot an nga babayi? Sus! Si Roberto, wala gidi. Torpe na siya katama! Torpe? Kamatalinhaga nga tinaga. Torpe, buot silingon, hindi iya mambal sa iya nga nahigugma ang iya nga nabatsyagan. Ambot ni sa iya Daw, nauya ni siya nga daw, nakulbaan. Kaalaman ganin sa iya pa'y. Why gida? Lawlaw gid. Apang kung palangga mong isa katao, dapat mo na ipabutyag sa iya. Pangud, malipot lamang ang aton tinion diri sa kalibutan. Hindi ikaw dapat mahuya kung ang imo pagpalangga, tampad kag matuod. Hindi ikaw dapat makulbaan kung ang imo intensyon, maayo. Muna gali pre. Salamat gid sa advice. Upod ko gali si JD kag ako si Roberto. Ano ganin mo pangalan? Ako si Ising. Di, maupod na lang kami anay sa imo para makilala mo naman si Luna. Sige, Oo. samtang ginahulat ko diri nga akong kahagog mga siluna. Ising, sa digin balasta ang pagpalangga mo kay Luna? Pinalangga ko sa din ka na bala. Yari ako nagahulat sa imo. Malapit na kakimo kaluhuyan. Himaya ka sining tukha. Pinalangga ko sa din ka na bala. Yari ako nagahulat sa imo. Malapit na
ikaw ang Kalayo, gidya si mo kumpara kay ising. Guys, kabudlay kita magpangisog sa aton balatsagon. I'm kinda afraid that she will just laugh at me or dump me. Te, ano pa nahulat mo? Gusto mo, unahan ka pa sang iban? Luna, salamat ka nagkarika. Patunay ning mga bulak kag brutas nga halad ko sa imo. Oh, ising. Salamat, kid. Kinakalangkad ko mga makita ikaw. Apang, sino'y ng mga upod mo? Nakilala ko lang sila sa may dalan. Mga pangayaw sila. Si Roberto, kag si JD. Amo gali. Kung sa yuron, basi kakilala ninyo ang ako nupod nga mga pangayaw man. Nga si Angelina kag Carlo. Roberto! Nagdalang kami! Kay man mga talang-talang ka mo. Tao makabali sa katalang-talang kami ho. Pasaylohan ninyo ako apang gusto ko anay makaupod kag makaistorya nga akong kahagong mga si Luna. Sige, Sing. Dili lang kami mahulat sa imo. Luna, akon pinalangga. Kinakalangkag ugid nga ikaw nagkato diri subong. Oh, ising. Kalipay ang nabatsyagan ko subong nga makaupod na ka subong. Dalawi-dawi ka kung mag-ambahanon. Yuhumong balanihon may pinalaybay. Nuhang larawan mo sa dalang buhanon. Diwata sa bukid kagataw sa baybay. Tumanok sa bukid na dawo sa bayaw. Ngayon sa tuburan nga may handurawan. Tubig nagatigay ang imo kaniyan. Ngandangin sa lamin hublas mong larawan. Diwata sa talon sa kapalaran. Nga daw ng pasimpalad alibang-bang. Galing ikaw makahas makagsuyop. Sang kayuyong sinangsipan. Iyatong kagapihon nga himaya sa isang payag kita nagsumpaanay. Dito taping ng gasang di malaya puting hanumanan ang gumang panganay. Diwata sa talon sa kapalaran. Nga daw nagpasimpalad alimang-bang. Galing ikaw makahas makagsuyop. Sang kayuyong sinangsipan. Iyatong kagapihon nga himaya sa isang payag kita nagsumpaanay. Dito tabi ng gasang di malaya putling handumanan ang gugmang panganay. Putling handumanan ang gugmang Ay, kanami sila mga hulag. Makita mo gay dangila pagpalanggaan ay. Gani, look so old school, gid, but romantic. Well, kung makabalik na ta sa aton panahon. Treat your special girl with something like this man eh. Sus, special girl ka gito. Sa din mo ko ay.
ikaw pamawadaan. So, who is she? Do I know her? Yes. You really know her. Guys, I guess we have to go now. Naglawig na kita sa lugar nga ini. We need to go back. Anay kay Luna kag ising. Sige. Sige, sige. Ising, Luna, malakat na kami. Salamat kay Luna sa pagtoy-toy sa amo ni Carlo. Salamat, Luna. Sige lang, tani makakadto ka mo sa inyong palakaduan. Maghalo ka mo sa inyong pakalakaton. Roberto, ang pagpalangga, isa ka butang ginhatag sa aton sang makaako. Kung ikaw naghigugma, gihambal sang matuod. Kung ang imo pagigugma, wala sang katubo. Salamat, Gidising. Luna, mauna na kami. Ubayan kung tani ka mo sang aton makaako. Diwata sa dalot sa kapalaran, nga daw nabusing balat alimang bang, galing ikaw makahas makasuyok, sang kayuyong sinangsipan, iyadtong kagabihon nga puno, himayat na isang bayag kita ng sumaanay. Dito taping ng gasang di malaya, putling hanumanan ang gugmang panganay. Putling hando